Ilang kamadalakuan nga mga balita, no? Ang Negrosanon, no? Nga boxer nga si Aston Francis Palicte. Ang schedule ng mga tubang buwas, no? Sa ibabaw sang ring, no? Dito sa Melbourne, Australia. Against sa Australian national nga si Jason Moloney. Personal kag exclusive interview kay ina, no? Si Palicte iya makabanan sa sining iya nga away. Was ring adlaw, no? So duha ka mata ito sang pakig-awayan, no? World Boxing Council sang WBC kag silver bantamweight sang World Boxing Organization International Bantamweight. No, so di subong naka-standby mato si Bombo Carla mi defensor sa bahin sang Puloyan ni Aston Palicte. Tinutupan nyo to si Palicte man, no? Ang isa to blang nagpartisipar sa Southeast Asian Games, no? Ang bago lang nga nagkampiyon to man, no? So isa man to sa mga utod niya. Mugin man siguro mga Palicte yan, no? So kuan man gid siguro, no? Nang gindesign gid man siguro, no? Ang ilang ang ilang huyog, no? Sa boxing. Kag at the same time iya makabananti basta bagunhon, no? Kag Negrosanon boxing kita ti sanguna, no? Sa silver Olympic medalist nga si Onyok Velasco, nga taga syudad man sang Bago. Dibla, so bantayan tanim buwasa kay ang Negros kilala ka nagsikat sa boxing mo. So bantayan nato niya, no? Ang ining latest ka development iya makabanan kag syempre, no? Ang ining away buwas, no? Ni Aston Palicte. Dito kay masulod man si Bombo Carla defensor sa interview sa pamilya. Ano mga forecast, no? Sa nidri sang pamilya Palicte para buwas ning adlaw sa away sa ilang nga bata. Sa ibabaw sang ring. So magakuha kita sang mga pahayag karon sa pamilya kag syempre, no, importante man dira ang 100% nga full support, no, sang no, sang pamilya ni Aston Palicte. 7 minutos sa karigan sa tak na alas 7 sa gabi sa aton nga pagpanagan ano pagida mga 13 pangdon. Wala ka madrag-kwanta nga mabalita karon, no? Balikan naton si Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Kay kagabi way naton ni mahingagaw, no? Interview, no? Kaya medyo na kulabos ito sa oras kagabi. Ini may kang tanan sa bahin sang sining hepatitis C nga concern sa mga dialysis patients, no? Kagin dala naman sa City Council ang reklamo nagkaparigan sa dialysis treatment, no? Dira sa bahin sang Bacolod Queen of Mercy Hospital. Kaya nagareklamo sang sanitation, no? Kado hindi kuno maayo ti ang mga aligasyon niya, no? Sa mga dialysis patients. So kuhaan taman ni sa reaksyon diri ang Bacolod Queen of Mercy Hospital, no? Kay daw hindi kuno amo. Di kabalo naman kamo ining hepatitis C isa man sa isang virus, no? Nga barasig maglaton, no? Sa aton human to human. So ti nagakangawa ining mga dialysis patients, no? Nga sige ti bisan pa nga nahibulan na namon nga lipot na amon pag tineddes kalibutan because nga ginadialysis kami. Tagduha, tagtatlo pa ka beses sa isang semana nga pagpa-dialysis sa ila, no? Pero ti amon sini magabuhi lang sa matarong. Hindi nga insigida utason tagabuhi ta because sa hepatitis C. Di ano na lang ginabatsag guba ng kidney namon tapos birahon pa kami sang hepatitis C. Pero ang latest daw nga pahayag ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran after nga nabato nila ining reklamo sang mga dialysis patients, no? Dra sa Bacolod Queen of Mercy Hospital. Di ba nagligad daw nagtibuok ang kaso ta diri sang hepatitis C? Daw nga naglabot sa kapin sa 200, so daw nagtahaw-tahaw naman to, pero daw may mga alegasyon man ining mga dialysis patients nga ginatago lang kuno. Ang numero sa mga nagkakaapektuhan, pero i-check taban ini, no, sa City Health Office sang syudad sa Bacolod. Samtang duga pa sa diri nga mabalita sa aton sa nga pagpangalagad, no, dumduman nyo to nga si SRA Administrator Hermine Hildo Serapica, no, ang may contempt of court, may gin contempt ya makabanan, no, dira sa may bahin sang no, sa bahin sang area, no, sang La Carlota RTC. So
bilang abogado, no, kag ti ini angot sa kaso blagin file sa mga grupo sa mga planters bla. Diri sa may bahin sa probinsya sa Negros Occidental kay daw ang Sugar Regulatory Administration naton kag ang administrator nagapawala lang. Kay daw ginapasugtan lang kuno nga baka import ya sang kalamay ang pagduso diri kun daw sa wala lang kuno sa iya ang ining pagwa sang sugar order number 3 nga maka-import kita sang milyones ka metric sang sang kalamay sa luwas sa sang pungsod, no? So ti ini para sa planters nga local planters sa pungsod Pilipinas kumbaga ti paglantaw natin daw ginakompetensyahan sa gobyerno instead nga ti tangkilikin natin ang sariling atin daw kita man ang gobyerno man yang nagapatay sang sang negosyo sang kalamay di sa Pilipinas. Okay malana nga may choices, no, ang mga tawo, no, may ara sang kompetisyon sa negosyo pero ti kung kaisa mo man ko isang no, problema sa mga planters kay mga organic planters sa Pilipinas kay ti daw pinagusto mo sang presyo kaya daw haluson man nga hakupon ang kwarta para nga madasig ang pagmilyonaryo sa pagbaligya sang kalamay. No, so bilang abogado, elected congressman sa 56 sa probinsya sa Negros Occidental, may kaupod naton karon si Congressman Attorney Dino Yulo. So ipa-speaker naton sa iyan ano ang mga proseso, no, sa didre makabaran sa sining pag after gatiging contempt sa korte, ano matabo, no? So ikuan balin siya, no, idakpon, no, kag ilupot sa prisuhan according sa mga sugar planters ito, namian sila nga yan nami kita tani tulukon ko ginalupot sa prisuhan si Sirapika mo. Di ano pa ginahulat da ni President-elect Bongbong Marcos kung ako ni sa mga planters kaya total nagsuporta magamo sa kay Bongbong Marcos, no, simpo na ini para kay palabot ninyo konsento sa kay President-elect Bongbong Marcos nga talopang doon yaman ang Sugar Regulatory Administration subutangan dra sang maayo, no, well experience, no, nga administrator sa may SRA. Hindi nga ti daw ay mansang pusong kalamay ni O ti sige, duga pa sa karon nga may impormasyon nga mabalita, no, nga aton nga pagadiskusyonan diri man sa aton sa liga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 13 minutos na. Nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi sa aton sa liga pagpalagad diri man sa aton sa liga palatuntunan. Matalagkuan karon nga mabalita nasyonal, no, istoryahan ta diri man sa aton sa liga pagpangalaga. Sige, maghatag ta na sa pila ka parumdom naton pagbalik ta, no? May kopod ta si Bombo Carla may defensor. Direktamente dito sa baybayin sang syudad sang Bago, no? Para sa siring pagkuha naton sang reaksyon sa pamilya, no, ni Aston Palecte sa away niya buwas ning adlaw dito sa Melbourne, Australia. Standby ka madara, magabalik kita pagkatapos gidamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Balik na rin sa aton sa ring pagpalagan. Sa Pop Radio Bacolod Philippines Standard Time, 25 minutos sa rakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi. Nagkamaragapati rin sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre. Tungkol sa Ilagad Bombo po sa Espino.
Okay, sige, this time check na to. No? Unang report no, ni Bombo Carla may defensor. Interview diri sa mga ginikanan ni, no? Ni Aston Palecte. May away sa buwas no? Isa ka negrosanon. Ang si Aston Palecte. Away niya batok sa kay Jason Moloney no? Sa bahay sa Marvel Stadium dito sa bahay sang Australia. The World Boxing Council WBC Silver Bantamweight Title kag vacant World Boxing Organization WBO International Bantamweight Championship sa pulo ka round. Was sininga daw. So he is from Bago City, Negros Occidental, no? Kag ti doon naman tuloy ang kuan man no, nangin medalist man sa bahin sang Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. No? So another palikti man to nga pride, no? Sa didiri mga kabanan. So may 28 4-1 record sa subong, kag 23 ka mga accounts ang record ni Aston Palecte. So check nato this time no, si Bombo Carla may defensor rektamente sa bahin sang syudad sang Bago. Bombo Carl, sa report please come in. Yes, Bombo Pons, live kita diri subong sa Barangay Sampinit, Bago City, Negros Occidental. Oh, dali lang gid. Okay, doon nag-renewal sila. Bombo Pons. Go ahead. Yes, Bombo Pons. So live kita diri subong again diri sa may Barangay Sampinit, Bago City. Kagupod naton diri subong ang Iloy ni Aston Palecte nga si Ma'am Merlin Palecte. Bombo Pons. Yes, Bombo Pons, sa masubo lang Bombo Pons, no? Kay tungod nga iya sini nga amay. Nadula last year lang ma'am no. Oh yes, last year lang nadula iya sini nga amay papapasari no si Ma'am Merlin Palecte, Iloy ni Aston Palecte kag ni James Palecte Bombo. So ma'am, live kita subong sa zona libre kag ari subong si Bombo Pons to sini nga angkor. So ma'am, kamusta? Ano subong ang imo sini nga feeling kay mahampang naman ang imo sini isa ka bata nga si Sir Aston Palecte sa Australia. Yung nakulbaan ko eh. Tapos ng talagang sila. Oo. Kulbaan kayo. Kulbaan. Kaya, Kailan taon ka man, ma'am? wala. Wala ugatan na. Okay. Naklainan. Nasubuan. Palapit-lapit ka. Bombo Pons? Palapit-lapit ta kay daw kalayo. Nautod ka sa piyak ng communication be pa dial be. Yes, Bombo Pons. Okay. Ate sige. 28 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi sa ato na pagwalaga. Sige. Go ahead, Bombo Car. Yes, Bombo Pons sa liwat no. Ano ang mo? Dadari kay mampang naman si Sir Aston Palecte. Ano lang ko doon sa Cebuan, Cubao. Tapos, nang mga muyo lang kami ubayan lang siya, na maayo lang ang iya pagampang. Maayo din ko madaog yaman para sa mangod ya. Makabulig na sa ila po pangabulig. Yes. So, ano gini ang pagkakilala mo ni kay Sir Aston Palecte? Ano ni siya year nga nagsugod sa pagkampa? Ano nga nagsugod sa high school? Oo. High school. Tapos? No, 10 years old na siya. 10 years old? Okay. So, Elementary. sino gini ma'am ang pursue sa ila nga maghampang o Si Papa nila yan. Si Papa nila na yan nag-akon sa ila. Oo. Nagkundi na sila yung magampang mga barangay, mga Papa na nila yung gaupod. Sa diin ng mga syudad na sila gampang Papa gina nila yan. Wala ko yung gaupod Ulbaan, Cubao. So, si Papa ginila ang iyang nagubay sa ila sa paghampa. Si Papa Manila ang nagguso sa ila sa paghampa. Ano ni ma'am si tatay nila sang una? Sa una, si Papa nila daw, kuwan man daw athlete man at sa una mo. May mga asaya sa kuwan sabi sa pangabot kaya kaya mo na yun siya ginaya na training ginaya sila yan ni Aston sa games yan. Wala ni sila ma'am ang boxidor? Duwa na lang sila. Okay. So, yes, wala naman niya doon. Tap na yan. Balitak doon sila kung kani.
Nag-isa sila ka magulang. Ang galing, ano tabo ka? Daw nag-injury na iya nga kamo, tiluway na sa nagpadayon. So, duwa na lang dito Oo, sila. diba na lang na sila. Okay. So, sa nagula, ila tatay, ma'am, wala pa din sila. Ang wala di sila tabuan, kay si James ng ato sa sakwan, nagampang to sa sagwaman. Nag-qualifying sila. Si Sir Si Aston. James, oo. Si Sir Aston. Oo. Si Aston niya ako sa Bukidnon. Kaya tapos, ang pagkapatay ng papa nila, hindi man sila kadali kasi ito nag-COVID, baladay. Hindi pwede ka ka-travel, mala sa kwan. Ano to eh. Tapos sa subong, tamo na, ang hambal niya, haluyan yung magampang siyang magdaog siya, mapuli gito siya. Ano nga yung papa niya. Kaya niya, mas ginabo na lang kaya makita niya. Naging cremate. Oo, gin-cremate. Anong rason, ma'am, sa nga kamatayon sa inanay? Kaya mo na ang kwan findings ang kwan ng COVID. Okay. No. So, ini ma'am, gamay pa lang ini si Sir Aston, nakitaan na sa pagkahilig sa boxing. Mahilig na sila yan. Mahilig na sila yan. Hilig sa sampang. Oo. So, bali, after mga 10 years old sa nagsubod, ano nga, pila man siya katuig na naghalin dire. Ano na, 15 na eh. Oo. 15. Sa Dapos, din sa after dire, din siya nagtulong, ma'am. Dito sa sa Baguio. Lingko sa Philippines. Ugod man din sila ni Sir Ladon. Oo, sila na. Bakit sila? Oo, sila na. Then after? Sila na ni Juan, ni James. So, hindi siya ma'am professional na iniiyan. Sino man niya ma'am ang nagtulog sa iya, ma'am? Si Iya, ginaeluyag, nagampag na siya, papayang ma-prolid sa iya. Papaya, kung sarangan mo, sige. Amo na. Kapilayan na ni nga hampang, ma'am. Totoo, kapila na ni Aston nga hampang. Bomba Pons, ang iya sinikakod nga lalaki, Bomba Pons to, nga amo man ni siya ma'am before. Oo. Okay. Bomba Pons. Go ahead. Yes, Bomba Pons, amo maning utod nga lalaki nga aspirant man sa taning nga mangin boksero galikiti na injured suno kaya Ma'am Merlin. Pila ng edad ni Aston ni Bumukar? Yes, pila na subong si Sir Aston, ma'am? 28 na to sa Aston, no? 28 na. 28 years old, Bomba Pons. May pangabuhi na ni? Oo, may bata sa kabilog. Okay, oo. So, bali, sino gani si Manang, ano gani Bumukar? Si Nanay Merlin na Bomba Pons, kakabatian niya ikaw, ari siya Bomba Pons. Okay, sige, Nay Merlin, may gabi sa imo, Nay? May gabi, man. Oo, si Bomba Pons ini, ano? So, anyway, may gani, no? Kay kuha nato na, blow up ta, no? Ang hampang buwas, no? Ni Aston Palecte, no? So, as kasan-o sa naghalin diri na sa bago sa paglakat niya dito sa Australia? Kasan-o sa naghalin? Sa Ginsan, sa kuno nag-training, sir? Oo. Dugay na sa naghalin sa inyo, gali? Oo, lugay na. Mga pila ka tuwid na siya kapulit, eh? Lawig na. Mga 5 years old sobra na eh. Lawig na. So, bali, hindi siya galing nga ng hampang nasyonal, international. Lugay na siya wala kapulit dire. Pag nagampang, paghigad, siyempre nagpuli di siya. Aprobe pa tos papa niya. Okay. So, pwede, nano ang imo nga will wishes ni sa iya, no? Sa kay Aston. So, nakasuranay pa man kamo prior sa naglakat sa Australia? Sang nagligad, naganawag siya nga mahampang siya. Saan una sa ma'am? Sa nagligad patong semana, galing wala na siya kapanawag kasi isako na siya mo. Basta kung maglakat na sila, wala na kami na naga-storya. Gapuko na sila sa ilaya nga wala na sila na disturbo. Oo. So, pag lisensya niya, okay ka man lang? Oo. Buti, oo nang kabay pa nga kaluyan ka eh. Sige maakay ng tingwaan ko Para So, nagpapakakulamban.
So ano imong paglantaw sini sa kay Aston, ma'am, no? Sa kadahampang ya determinado gid sa ihan, no, nga kuha niya ang kadalagan? Nang gambal man siya, nga tingwaan niya gid nga ano. Pero si Aston, kung maghampang, kumbaga na may salig mo kami sa iya bala. Kaya doon ka focus kinasaya sa iyang hampang mo. Okay. So sa simpo nga maghampang sa kadamo naman sang away niya sa babaw sang ring. So personal ka gid nga nagalantaw ni sa iya, ma'am, live? Wala. Papa lang nila. Ah, Doon na ano kuya, doon na dulok mo kublaw. Kulbaan Oh. ko. ang kolbaan ka. So kuan lang, no, nang Napagtapos na, ginasubira na lang ko na ni Papa ya. Igaw na kung bata mo, pag kanto na di ayaw. you know. Amo man kay James, no? Do ay ka magalantaw Oo. sa iya live. Huwag mo kung katanaw na. Nang doon nasubuan ko blahaw. Amo gani man. So official nga barangay niya gani na sa Bago din gani sa Pinet. Oo. Okay, no? So nas may man ni atis, no? Naga kwan man bla, no? Nagakasapakan man ang Negros Occidental speaking, no? Sang boxing. So bagalo nagkampiyon to si James to sa SEA Games, di ba? Oo. So sige, so anyway, ang asawa niya sa niya di na ara man sa inyo? Ni Aston, Oo. sa Bukidnon. Dito sa kapag-asawa sa Oo. Mindanao man. Sa Bukidnon na mo. So pagika mo niya kakitaay para sa apo mo. Kitain na kami kay sa nagligad ng mga Tinoeg, nagkanto pa na di sila. Hmm? Nagbakasyon di sila mo. Ang I buhay see. papa nila. Oo. Okay, no? Sige. Anyway, pila ni gani sila mag-utod, liwan? Siyam. Siyam. Ikapila ni saya si Aston? Kapat na siya. Oh. Kiti pila sila nga nagaboxing ya sa inyong kwan nga sa mga bata mo? Duwa na lang sila eh. Si James na lang kag siya. Oo. Okay. So kampiyon gid ano. So why ka man abi siling nga nay nga mag kwan abi nga maghambal sa ila nga delikado ng boxing untat ka na lang daw kung ano. Why kay ti ila na ya hilig bala. Okay. So 100% full support ka man English sa ila. Oo. Basta man ang yang mga mga utod ya. Nambalan man dati si Aston niya salig ta na yan kay nakusugod na sa iya. Kaluyan man niya kada sa magampang do. Kita na siya. Oo. Kapila na sa mag-daog na. Damo na. Magpaka-beses. Sa international, pila na nag-add. Wala lang ko nag-ano dahil kasi wala ko na. Wala ko na pala dahil Nakabaan dito na. Oo. Mhm. Papa lang na nila ya. Mga picture na nila magampang sa kung ano. Na pang gina ni Papa nila ya. Na pang tago. Yagid na. Maski sa mga daily star na basta may mga pang sila nga ginanyo sa ginagunting na ni Papa nila. As a newspaper. Oo. Ginapanggunting na ni Papa nila ya. Sa ginatago. Hari. Mga tinago. May mga pa bombopons, no? May mga Souvenirs nila mga koleksyon ni Papa nila, bombopons kay Mayo kita ni kung ari pagin si Papa nila, para at least nga makita man no, bombopons ang hampang no subong sang iya sini nga kabataan. Oo, okay. So tikwa na lang sa nanay da pagpag-agda no sa mga Negrosanon, sa matang pamati isang buko radyo nga mangamuyo ta upod buwas no sa kadalagan ni Aston Palikte. Pagpahagad mo sa atin nila nga makautura na nga maglantaw, no? Ibigal ni naton. Nang ginapangayo ko lang sa mga taga Sampine, kung taga Bago. Magbulig sila pangamuyo kay Aston sa iya pagangkang nga siya magadaog kaluyan man siya. Lawas. Ayaw lang niya napagampang. So, ano man lang ang maminsahe mo kay Sir Aston? Aston, kung mga antes na magampang mga muyo, again, relax ka gito sa imong pagampang, hindi ka magpakulba, kaya ang Diyos gaubay sa inyong kada ka mo magampang.
tiwaan mo gid to nga madaog mo gid siya para nga may ano ka man sa ibang pangabuhi ka makilala sa bilog pa na ano. May mga utod pa niya dahil sa si papa nila, may bata pa niya sa Amerika. Igatanaw gina sa ila, magampang sila. Igatanaw gina sila, basta babalaan nila nga mayampang sila ni Aston ni Jen. Inakadto gina nila. Natanaw niya. Oo. Magkakadto sila. Dito sa ila na ginampangan, ginalakad gina nila. Kali magulang ni Dinan. Oo, magulang nila sa amay. Okay. So, mo po sa mga magulang man ini, no? Nagasuporta man, kag nagapadulong man sa ila kung maghampang ini sila po. Okay. Sa Australia. Okay. Apin po sa Australia, ang pang ginakadtuan gina nila. Sa utod niya. Sino mo utod niya, ma'am? Mga 4 malang na to ka utod niya. Ang support gina sa ila magampang si Michael nga magulang nila. Paliktin. Oo, paliktin. Okay. So, Baba Ponce, may mga utod man na dito siya, no? Nga mag-suporta kag magapadulong gid mismo dito sa area sa Australia, Baba Ponce. Okay. Sige, no? So, ara man na, si ang amay nila. Pero ato na susubong sa piya ka kinabuhi, no? Maubay mo na sa ilabo sa Bumukar. Yes, abogid gani, Baba Ponce, no? Abisan wala diri pero sa gihapon ginaubayan man ni sila sa gihapon na Baba Ponce. Baba Ponce magbalik ito diri para during gid hampang Sir Aston, Baba Ponce. Yes, Baba Ponce, so gikan diri sa Barangay Sampinit ini si Bumbo Calamay Defensor para sa pabasang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Sige, no? So, salamat sa kay Bombo Carla may defensor. Ini no? Interview lang nato, no? Antes ang away sa kadlaw, antes ang away ang makabanan ni Aston Palecte sa Australian boxer, no? Nga si Jason Moloney. Isa na sa linggo na gayna, no? Si Palecte, dugang background sa diri makabanan, no? Siling na diri, no? I am very thankful for this big opponent. This is a good opponent for me, no? I wanted this fight for a long time, no? I'm 100% condition. Ang fighter, no, nga from Bago City, Negros Occidental, nagduga mas ati determinado siya, no? To put up a good fight for the Filipinos living in Australia. Nagdaog ni sa Palecte, no, he won his last 3 fights, no? And holds a 28-4-1 record, no? Kabay 23 gid. No, kama knockout minute to sing knockout yung pag sumbag mo na lipong na sa dayon niya. Why na sa kabangon, no? Stopon na dayon sa referee ngangpang, no? Kay declare ka dayon nga daog ti sa 28 niya, 23 gid yang knockout. Tatlo na guro ti der nga split decision, no? Unanimous decision, no? Ti ang knockout yan mo nang grabe gid yang makapabakod sa isa ka boksidor. So, nag-reunite gini sa long time trainer nga si Nonoy Neri, no? Nga gin-train niya dito sa MP Gym sa Davao City. As a trainer, had a 10-fight winning streak together from 2013 to 2015. Ang Filipino boxing or boxer also accompanied by manager niya nga si Jason Song, no? Ang assistant trainer niya nga si Ryan Songgalya. So, timing perfect ko na. Now, timing is perfect because I feel that Aston is a better fighter at 218 pounds, no? A win here will start another run for the world title for us, no? So, grabe. Pang world title. Si Moloney naman, ko ni check tang iyang record, 23-2, way pa sa gay perde, no? Sa 23 sa kampang, 18 knockout, no? Won his last 2 fights, no? As he defends sa WBC silver bantamweight title against Palecte, no? So the undisputed lightweight title match between kuanisa, no? Buwas ang main event giniya, no? Sa kay sa kay George Combosos Jr. Commander Carson sa Palecte si Moloney and David Haney, no? A main event fight, no? Sa 55,000 capacity nga venue. Dito ini sa bahin sang Marvel Stadium, no, sa Australia.
Di ko daw ano ka kumbinsido to no? Ang pagdaog iya makabanan no ni James Palecti no sa bahin sang area sang SEA Games no sa Vietnam. Amo man na sa makabanan no? Amo man na sa ka pagsik kag determinado. Kagti amo man ni siguro ang pagsiling tay makabanan nga kadalagaan naman nato ni para buwas sini nga adlaw. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 45 minutos na nakaligad no sa takna ng alas 7 sa gabi sa aton sari nga pagpalagad. Naman sa aton sari nga palatuntunan. Sige, kadto kita sa ban may issues pagid nato na no kag mga topiko at check taton no si Vice Mayor Elcid Familiaran no. So ang reklamo bala ni sang mga pasyente sa mga dialysis patients or relatives no kag mismo mga dialysis patients kid no kaya ilang nga kangawa no with regards bala sa sining with regards sa sining nasambit iyang problema no or ginalantaw nila like for example no ang ining pagduging naman sang hepatitis C no diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod no so ang mga dialysis patients dira lang nag-undergo sang dialysis no sa bahin sang Bacolod Queen of Mercy Hospital no kay ti nangin kuana ni sa aton sang una dira nga ang Bacolod Queen of Mercy Hospital damo na naligad cases sa hepatitis C. So it is a kind of virus nga pwede gid makalaton sa human to human no so para masang coronavirus bla no sang COVID-19 ting ila man ang diri nga concern no kay ti nakita nila pati sa mga relatives sang naga-undergo sang dialysis sessions sa Bacolod Queen of Mercy Hospital, ang sanitation kuno daw kapigaw gid. No? So hindi gid amo. So bulo naton kay ti gindihon nila ang ining sulat, no? Kag reklamo nila kagin padala sa bahin sang City Council, no? So last Wednesday, June 1, 2022, ginkuan ini, no? Takol sa sesyon. Address sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran kag sa kay Councilor Cindy Rojas bilang chairman sang Committee on Health no sa bahin sang City Council. So nano ang aton nga nano ang aton nga gusto ibaloon diri no. So makaakto bala ang City Council no with regard sa sining ilang reklamo makaakto bala sila. So ano ipabangkot naton kag ano nga agency i-refer no diri sa bahin sang sa sang City Council agod nga mahatagan ini sa nagakaigo nga tikang no ang ining nasambit iya makabanan no nga problema sang aton sa iya makabanan nga mga dialysis patients. Di nagahimo makuno sila sang tikang, no? Nga kung pwede makasaylo sang lugar nga patigura nila iya sang sining nang pagsasyon sa dialysis pero ti daw hindi makuno sila ipagpasugtan ti nano na. Nano matabo sa kay di sila ipag pasugtan, no? So ti pagwantahon mo lang dira. So ang kadelikaduhan man ng ila kay ti mo nang gilawag nambal ko ti sa mga dialysis patients naton, no? Kuan man lang nimo nang ang ila ti bilang sugpo na lang sang kuan, bilang sugpo na lang sang ila sini nga kabuhi, no? Di ba? Pati ka mo? Bilang sugpo na lang ini sang ila si kabuhi. Para nga maglawig-lawig man ang pagtiner nila sa kalibutan. Kay ti nabalaan naman lang gid na nila nga ti guba ng kidney nila mo, no? So hindi na sila iya makakuan, no? Hindi na sila iya
kuan gi maka hambal nga magkabuhi pa sila sa malawig or magtinetrer pa sila sa malawig diri sa aton nga makabanan, no? Sa bahin sang pungsod Pilipinas. So ibalo nato na kay do nakalabot ko no ini sa area, no, sa dito makabanan sang City Council. Si Vice Mayor Elcid Familiaran, balikan naton, no, sa Saymatinon. Vice, good evening, live sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo sa buong gabi, si Bombo Pons. Bombo Pons, may gabi, may gabi sa imodra viewers and listeners. Okay. Yes, Vice. No, ano ni ang concern sa mga dialysis patients nga ginpadala, nagdihon sila sulat, padala sa City Council, sa Bacolod Queen of Mercy Hospital, Vice? Well, I think according sa ilaya reklamo, kung konta throwback na Bombo Ponsa, past months, damo na hepasi. Mga dialysis patients na ga pa dialyze ang ila blood sa Queen of Mercy. And that ang sanggunian panglungsod sa headed by Councilor Cindy Rojas as chairs ng Committee on Health, nag-conduct ni isang committee conference, no, with both parties, no, pod sa aton City Health. And that may promises, I think, ang hospital sa ilang wala ma-fulfill or wala ma-comply. So may second letter nila sila naging address again sa sanggunian panglungsod. And that last Wednesday, ang decision sa sanggunian nga forward sa DOH for their for appropriate action. No, kay kabalo ka ang health concern ini. Yes, correct. And that DOH ang may ga-regulate sang tanan nga healthcare facilities or healthcare providers, be it public or private, Bombo Pons. So, hulat-hulat kita sa aton mga dialysis patients nga nag-positive, hulat-hulat kita sa intervention sa Department of Health. Kay sila ti atrisman mo, no? Imbis nga ang dialysis sa problemahan nila, ti ang pag-cure naman sa hepatitis C kung matapikan sila. Correct mo, Pons, as I understand, sobra bala 50 mo? Or even more nga dialysis patients dira nilang na kalalatnan. Okay. So, awid ka sa sining report, Vice, hindi mabi kita makasiling nga maka-declare pa sang outbreak, no? Sa hepatitis C? Well, amo na kagin refer naton sa DOH kay for them to look into and that sila magkuhan sila the action, no? Tagaan action, tagaan attention ang mga pasyente, Bombo Pons. Amo gani, no? So pila although na-send nyo ninyo to guro, no, Vice, and mga anong hulaton ta, how many days para maka-take action sila? Well, under the law, kami ang public servants, within 50 days, working days, dapat aksyonan mo ang problema ang ginapadangat sa imo. So, laton tang DOH, no, nga mag-action sa sina nga reklamo, Bumbupon. Okay. So, daw why man abi ka mo plano, no? Although sa investigation, DOH man Japon? Yes, Bumbupon, sa ang sanggunian niya in aid of legislation lang mo. Only that, why kami
summon or power to summon, no? Or power to contempt. Ang sanggunian niya, kung may mga problema, dila gina-entertain ta, ginapatawag ang parties, and if possible, makamediate ka for possible settlement. No, kung hindi iya ma-settle sa sanggunian, may mga ahensya kita iya na padulungan sa mga complainants bumbupon. So isa na di ang aksyon sa sanggunian nga ipadangat sa Department of Health. Kay this is a health issue and that may transmission or may latnanay bumbupons. So hoping na matagaan dayon aksyon sa aton Department of Health. In the past, napatay ito sa COVID in charge. Subong way ko, lipat ko sa name sang nagbulos kay Ben de la Cruz. So, may ares la di satellite office sa Bacolod, Bumbupon. Ti okay, no? So kay ti malikawan ta na advice, no, kung kuan ang aton nga ano, no, sanitation ta, no, mayo, no, nabla nga limpyo gid, no, kay ti the more nga hindi mayong sanitation da, hindi ma well maintained, no, ti massive ang latnanay mag-umus ni. Yes, Mamupon. So, why man ta nag-blame or why kita nag-accuse? Kung kasino sala, ibilin ta sa DOH ang pag-investigate ka matagaan ini aksyon. But suliton ta Mamupon, may mga promises ang hospital, I think, na wala nila mga hatag sa mga patients natin. Amo man lang nagreklamo. Kaya they are willing to settle the matter amicably, no? Only that may mga ginapangayo ni sila nga mga medicines and laboratory tests. And I don't know about the other promises sa hospital sa ila. Kaya, sige, no? So, so namin na Bumbupons, may arat na sila, I think, spokesman na pwede man ma-interview siguro. Sige, may-shade kita dira, no? Maybe on Monday, no? So, ti sa pastar tra ini, and ang City Council, may action taken naman galing nga ginhimo, Vice? Yes, Bumbupons. And anytime, kung wala action, pwede gyapon sila ka padangat sa amo. Okay. Sige. Anyway, Vice, malito lang ko kadali with regards sa disening Kwamla clean up drive, no, ngagin patigayon kay ina, no, sa mga empleyado sa City Hall, no, na full force 100% kay na mga employees to. Well, under sa executive order ni Mayor, ang tanan nga departments gin divide naton ang Bacolod. May areas kita nga gen identify nga muna ang area sang respective departments for Saturdays sa Bumupons. Actually ang aton under sa EO ni Mayor ang mga posters election campaign i-clean up na ton. Only that kung may mga garbage dila sa along the way kuwaon talaga. Oo, mo gani. Tidin ka mo to kalabuot kay na? Well, ang sanggunian niya upod sa MITCS diri kami sa Lacson Street, Bumbupon. Okay, for Saturday. So until when ini? 25 pa? Yes, Bumbupon. Okay, sige. Di ko makita ang tamadala no to daw. Ubos naman ang kuana, no? Ang mga posters na ton, pero mga ang nakita ko na gani na local mo daw mga national candidates na lang ni ho. Yes, Bumbupon. May actually mga local pa mga ara sa mga interior siguro. So si Mayor ganit na ngayon na bulig sa aton barangay officials nga hiwat man siyang ilang clean up drive.
Sige. Anyway, Vice, happy weekend sa imo. Thank you, Gid, no? Sa saling mga information. Salamat. Yes, mo Pons, God bless sa imo and more power sa imo program. Mayong gabi liwat. Sige, salamat. O, Vice Mayor Elcid Pamilyaran, niangot sa sining issue, no? Sa di makabanan nga kuha na to, no? Gidala ining concern sa mga dialysis patients. Ada sa Bacolod Queen University Hospital. So, kuha man ni Raxon na no? Or mabisitahan tagid ni. Bacolod Queen University Hospital nga may alegasyon nga daw hindi kuno maayo ang sanitasyon. Dirakon nga ang pati sila ang mga pasyente ni nagkala-infect man sang hepatitis C. Tibisan diin ka lang lugar, no? Basta mahigko ganing ginatiniran mo ang balatian ti ara gidna, no? Ang paglaton naton sa balatian ti may report pa tagani nga ginagamit balang dialysis machine bla. Mga ginagyan ba sa nga dugo na bla, no? Kag ginasalaan sa dugo do ay pagani kuno ginasanitize mayo. Nabutang lang kuno sa isa ka drum. Unlike sa iban nga mga dialysis centers ya, no? Nga ti gina-separate ginaya, no? Isa-isa ginaya, hindi nga tingob. Hindi amo lang makitaan sa mga dialysis patients kag mga relatives Manila say ay tinano ni nagpa-dialysis gani kita para nga maglawig, no? Nagdialysis gani kita para nga maglawig kabuhi to tapos subong daw hindi amuha. Sige, no? Take in refer na kuno ini sa Department of Health o sa DOH, no? So ibalaon naton kung ano man ang mangin action taken, no? Sang Department of Health, no? Diri sa aton siringa pagpalaga. So kita ma-initiate, no? Sang contact sabay sa Department of Health agon sa siringa concern. Diri sa State Health Office i-check man naton kung pila ng kaso na di, no? Kay ti nagtimbuok na nagligad. Mostly sa mga pasyente nga ginadialysis amo ina ang nagkalalatnan. Oras sa Bomba Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 2 minutos sa kaligid sa takna ng alas 8 sa gabi. At sa ito sa rin pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Sige, no? So, sa aton sa rin nga makautan the same time sa aton nga makabombo, surang tabla na ito, no? Ang ining transition team, no? Sang Albi administration o kon ni Mayor-elect Albi Benitez, no? Kay ari na diri makabanan, no? Ang listahan sang mangin kabahin, no? Sang transition team sang Albi administration, no? Tayo ba ang gin-designate niya to, no? Nga magapamuno sa bahin sang siring transition team, no? Is no other than Congressman Greg Gasataya, no? So siya ni, no? Ang magapamuno sang transition team. And there are some group of lawyers na, no? Nga kwandiri, no? Butang, no? Nga mangin kabahin sang transition team. No? So tiari bilang head, no? Si Congressman Greg Gasataya ang head sang transition team, no? So ini ginakipan na day members Honorable Al Victor Espino, Councilor-elect, no? Ang napirde sa pagka Vice Mayor, Attorney Cesar Distrito, former City Councilor, sa paginin, doon ko makita, no? Ano ko bi bumuanton, no? Kay ti ini, no? Kabahin man ni sang kuana, no? Sang transition team, no? Sang Benitez administration, dari no? Ipapalapit ambi kay daw si Attorney Pacifico M. Maghari III, isa sa mga CPA lawyer ni sa Attorney Romeo Carlos Ting Jr., no? Kag Attorney Carol Joseph Chu, no? So tiar mo na ni ang ginsulat nila sa bahin sa Department of Internal Local Government o sa DILG, no? Ang ginpadala nila nga gindihon, no? Nga kabahin sang transition team sang Albi administration, no?
So ari ang sulat, no, sa dito makabilan sa transition team kay Alvin ito pagwa. No, in connection with the transition process of the incoming administration for the city of Bacolod as mandated by the Department of Interior and Local Government under DALG Memorandum Number 2022-09 and 2022-053, I would like to respectfully inquire as to the status, development of the compliance thereof by the outgoing administration, and if your good office could arrange initial meetings with the appointed transition team on the first week of June 2022 at your convenient time. I have requested the Honorable Representative for the Lone District of Bacolod, Congressman Greg Sataya, to spearhead the transition team for the incoming administration along with the following team members. So, Renedy, no? Basat aton, no? Honorable Al Victor Espino, Attorney Cesar Distrito, Attorney Pacifico Maghari, Attorney Romeo Carlos Ting Jr., Attorney Carol Joseph Chu. As mandated, no? Sa lingkod na diri, no? Mga kaibanan, sa bahinsang sulat, no? Sa DILG. As mandated under DILG Memorandum Circular 2022-029, in order to guarantee the smooth local governance transition of the new and elected officials on June 30, 2022. Our transition team expect that the appointed local governance transition team has already executed or at least commenced the following duties and responsibilities. So number 1, conduct an inventory of the following LGU properties. Grabe ba? No? Immovable properties such as land, permanent structures such as buildings, infrastructure, facilities, and its improvements, and machineries made immovable, and properties such as vehicles. Movable equipment stocks, among others, office furniture, fixtures, and office supply. Ongoing projects, especially infrastructure projects such as roads, buildings, water supply and sanitation, and other development projects, to include data such as a physical accomplishment and financial status. Number 2, no, gather, secure, and preserve all official documents and records of LGU official transactions as applicable to the LGU, such as but not limited to the following documents: governance assessment report, calendar year 2021, COA report, calendar year 2021, contracts of loan agreements, comprehensive development plan, provincial local development investment program, annual investment program, no, ng 2022, no? Calendar year 2022, comprehensive land use plan, provincial development and physical framework plan, capacity development agenda or program, and executive legislative agenda. Grabe, no? So, ano pagid di sa under na dati damo-damo pagid, no? Police service for Bacolodons or public service for Bacolodons must not be hampered amid the transition of leadership in Bacolod City. This meeting among the transition teams guarantees for continuity of public service and ensure that all assets are well accounted for upon the transition of the new administration by June 30, 2022. Grabe na nga paniguruhay ni. No? So thank you for your kind assistance on this important matter, and we look forward to meet with the appointed transition team of the ongoing administration along with the above-mentioned necessary documents that I shall prepare, no, so as to pave the way for a smooth transition process that shall ultimately benefit the city of Bacolod and its constituents, no? So gin-address ini sa kay Miss Maria Joy Maridet Madayag, no, Department of Interior Local Government, 3rd floor, Old City Hall, corner Arneta and Luzuriaga Streets, Bacolod City. Ginpermahan, no, ni Alfredo Abelardo Benitez, incoming Mayor of Bacolod, care of Congressman Greg Gasantaya, Bacolod Satellite Office, High Street Building, Circumferential Road, Barangay Villamonte, Bacolod City. Gin Cafe Farnes nila, sa Honorable Mayor Leonardia, Mayor City of Bacolod, Government Center, Bacolod City, no? So tingaton malang sa ni kuan malang, no, ng
para man sa mangin transparent ti tanan nagahandoman, no, nga dapat mangin smooth ang transition, no, hindi nga ti biyaan na isang kwan, biyaan na isang kontra, biyaan na isang masunod nga administration kaya hindi kaya mag-meeting sa transition. But may mga reports naman kitang rakwa coming from the outgoing administration, no, sa kay Mayor Bing Nardia kag of course sa iya silang mga city administrator, no, kay in charge sa transition team ngati siling niya diri, no, nga way masala plano nga magpanago, no, tanan all should be accounted for, no, muna siling nila all should be accounted for and turn over it properly, no, para may smooth ang transition. Hindi mo lang diya wither malang ni ti subong imo buwas amo naman, di ba? So amo na sa nga ti ang pamulitika sa Bacolod, no, naging challenging man kung lain-lain ang mga nagadalaog, di ba? Lain kay ti buday man na kung sige-sige na lang ila na lang gid, no? So somehow kung may iba naman paano na sa pagkaon ti kung adobo lang na permi sumuod man, although ti way man sa may nagakasumuran sang baboy pero ti ang bati sa suluhin di ama. Ang bati sa lawas ay epektos lawas mo ti daw di mo gid mabaton mabaton mo nga kanon ladlaw baboy pero ang epektos lawas mo hindi mo gid mabaton, di magantos ka gid. 12 minutos sa kaligan sa takdang alas 8 sa gabi sa aton sa ringa pagpalagad diri sa aton sa ringa palatuntunan. Sige, pagbalik ta plus sa kalang bombo car, no, sa aton sa ringa mga kabombo kag mga tagpermatita sa ni pinaka latest, no, nga mga impormasyon nga makuha naton giyan sa patrol, no, may isa ka bangkay nga nasapuan sa bahin sa Barangay Mansilingan kag may shooting incident pa to sa Banwa sa Negaran sining hapon. Si Bombo Carla, no? Sige, check na to na be, no? Ang ining report yung mga kabaran sa ato sa ringa makuta may nasapuan nga patay sa Barangay Mansilingan. Bombo Flash Report. Tekta, Bombo Carla, may defensor. Carl, please come in. Yes, Bombo Bon. So, isa ka senior citizen nga babae ang nasapuan patay sa may Abada Iskay, Barangay Vista Alegre, Bacolod City, Negros Alegre, hindi Mansilingan? Yes, Bombo Bon. So, Vista, Barangay Vista Alegre, kag ang biktima diri mo ang Yes, Bombo Bon, kag biktima diri mo ang gikalalaking Quintin Sibelia, kag residente sa Abada Iskay, Barangay Vista Alegre, Bombo Bon. So, nakabaton sa report ang katapos sa kapulisan sa Police Station 7 nga mayara sa isa ka babae nga nasapuan na patay, Bombo Pons. Kag sa initial investigation sa kapulisan, Bombo Pons. Wait lang, Bombo Pons. Dali lang kita, Bombo Pons, kay yan sa Bombo Pons, sa isa ka babae, amo ni aton sila ikapakonfirm karon kung ano giniiyak sini nga pangalan, pero isa ka babae nga nasapuan patay, Bombo Pons, sa sulod sa isa ka balay sa iya sini nga utod sa area sa Vista Alegre, Bombo Pons. So, sa initial investigation, ang utod nga lalaki sang babae nga nasapuan patay nagpadulong ini sa balay sa nga ginatiniran sang nasapuan o kung sa ginatiniran babae ang nasapuan. Yes, Bombo Pons. Kag sa initial investigation sang mga kapulisan, ang utod sang lalaki sang nasapuan na patay nagpadulong ini sa iya kay tungod nga magadulong kun tani sang iya siningan national ID. So ari na ini siya sagwa sang balay sang utod niya, gapanawag ini Bombo sa kapila ini siya manawag, so wala may nagasabad. So nag-attempt ako nagsulod na ini siya sa balay, kag nakita niya na nagahigao na sa sulod sa kwarto ang isa ka babayi, Bombo Pons. Kag ini ang biktima, Bombo Pons, di mayara sa ginasuperarar nga high blood o kung high blood ini Bombo Pons. Kag kinchekyar naman ini sa responding team, Bombo Pons. Kag wala na iniya sa pulso, kag wala naman sang sign nga ginhawa, Bombo Pons. So ini karon dugangan ini naton karon na Bombo Pons, at the same time ang identity gid sang biktima, Bombo Pons. Sige balo naton kung ano ni ang investigasyon sang Police Station 7 sa nasapuan nga patay sa area sang Barangay Vista Alegre, Bombo Pons. Okay, sige, no, kag paki verify naman sa shooting to bumukar sa Negaran? Yes, Bombo Pons. So isa ka
shooting incident ka nagaluntad sa iligaran ko sa din isa ka Oo. tricycle driver diri Bomopons ang nasapuan patay. Patay Amoy man. ni ang yes sa Bomopons. Amoy ni siya ang kilala kay Leonardo Espinosa na taga Barangay 1 Hinigaran Bomopons. So sunod kay Police Captain na Ryan Villasario samtang naga-drive ini ang driver o kung ng tricycle driver nga ni Bomopons, may isa pa ini siya ka pasahero nga upod o kung may pasahero ini siya Bomopons ang hinali na lang nga ini siya gina tiro sang wala pa makilalaan nga suspetsado Bomopons. So madamo sang igo ang ini nga biktima kag pag-abot sa mga kapulisan naton yara na ini siya sa dalanon Bomopons nga kag kagtuan man sang responding team kag dito naging check kag wala na sang kabuhi ini nga biktima Bomopons. So mayara sa nga tatlo kay nasabat nasalabat sa nagaluntad nga shooting incident Bomopons. So ang tatlo ni nakaangkon sa nga minor nga igo Bomopons. So susubong ari ginadapatan o kung gindala na ini sila sa hospital kag gindapatan so nagakaigo nga pagbulong Bomopons. So Bomopons sa pamatian bala naton nga pakayag gikan kay Police Captain Ryan Villasario. O amo ni ang ato na biktima while drive siya sang motorcycle, tricycle. Kay pamasahero ni sa actually may ara siya pasahero is Rabilog. Well, sabi niya sundan siya sa atong suspect. Okay. And then, paglapot nila sa incident, sa atong incident, pero sa atong na suspect. Ano ni sir? Motor riding suspect? Hindi man ma'am, hindi natin ano lang. Ang ginawigi ko lang sa atong suspect sa motorcycle. Okay. So, but sir, din yung igo, sinisang biktima, sir? So, igo yun siya sa kalendahin ng different parts ng lawas. Okay. So, kamusta ang status ng biktima, sir? So, actually, ang atong biktima, so, pag-apot natin dito, pag-respond natin, galaing na dito sa Sumunod Road, kag-plati na, and then, wala na sa ini kabuhi, ginadeclared ng sa emergency clinic na dito na Raitan. Okay. So, sir, kamusta ang iya sininga maupot sa ako ng iya sininga pasahero? So, fortunately, ang iya pasahero is wala gitman sang wala mong gitman madamay nga pasahero. Actually, may mga bystander kita na palatat sa panagluphan. Oo, pila kabilog, sir, ang nasa labas, sir? So, sa initial naman, tatlo kabilog ang nasa labat, duwa ka babae, isa ka lalaki. So, kamusta ang mga bystander, sir? Actually, no, may mga ego sila, but naman sa ato na informasyon na sa schedule na ng ila condition. So, sir, sino ni sir ang pangalan sa isang biktima, sir? So, ang aton biktima mo si Leonardo Espinosa, alias Adol Espinosa. Resident din sa Patalandaan, Barangay 1 na Hinigaran. Leonardo Espinosa. Yes, yes. Sir, ano niya ang background sang victim? Actually, no, ang background sa atin na biktima ay Wala man siya background case, sir? Actually, no, hindi pa natin ginanoan pa natin, check na natin mga background. May mga previous cases na makapuwi natin na mga leads ang ating subong incident. So, as of now naman, no, hindi natin mahapal. May ginanoan natin. O wala ba ni sir kang nagkaka-acting sa victim, sir? The same thing no, ay natin ay gina-check na natin kung may mga ka-acting sa gagano. May tinatapos yung makano sa feed ng ato na suspect. So as of now, gina-check pa ng ato na investigator sa pulis-pulisan sa lugaran. Sige. Mabapon, so matunang payagikan kay Police Captain Ryan Villasario. Initial, wala pa ini sila gida babapon, no, nga isa bigini nga motive nga ginalantaw sa subong. So far blanco, baging subong ang aton sininga kapulisan na babapon. Sige, no, sa bulong tanan na karon, no, ang latest mga investigation bagid mo Carl, no, pero sa isa kadlaw duwa gid ang patay. Amo gid gani bombapons, no, do wala susubong nga si mala do madugoon gid ang aton sininga
week bombo pons kay ti halin sang gagadlaw to mayara man sa nga nagluntad diri nga insidente bombo pons. Okay. Sa bombo pons para sa flash report ni si Bobo Calamay Defensa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas si sa Tagol na Bawan sa Bacolod basta radyo. Bumbo. Bumbo Flash Report. Sige, no? Report ni Bobo Calamay Defensor. Nagkauto lang tong voice clip ni Captain Villasario, no? Sa Nigaran PNP kay patay gito isa ka tricycle driver. Sinilagid niya hapon sa isa man ka shooting incident. 20 minutos sa kaligid sa attack na results sa gabi dugangan ta na karon, no? Patay man ang nasapuan ng patay di sa Barangay Bansilingan, isa ka babayi tigulang, no? Sa Barangay Bansilingan, sudad sa Bacolod. Maghatag kita ni sa pila naton sa rikang papanumdom, no? Pagbalik nato wind up kita, no? Diri sa ato sa ring pagpalagad pagkatapos kidamang sini. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano
ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue. Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Palagad, sa Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 32 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Alang-alang na ito sa ringat sempo, no? So, until 8:30 na kita every Saturday. Sabay na mo sa sponsored block time, and then masunod man dira ang pagpalagad sa bombo na sa gabi. Nayalagan si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis.